Sa Banwasang Lambunaw, Iloilo, 12 ka mga barangay tanod arestado sa paglapas ng COMELEC gun ban. Aring balita ang gintutukan ni Rojimar Sukal dito. Nanari-sari nga mga armas utang, mga bala kaginangiban ang nakuha sa 12 tanan ka mga tanod sang barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. Natigayon yung madakpan ang mga suspitsado matapos nga makabaton sa impormasyon ang Provincial Special Operations Group kag Lambunaw Police Station nga may presensya sang armado nga kalalakinan sa lugar. Ordinance information nga na-receive natin, ang mga tanod naga-perform din sa ilang duty ko, no? Sa ano, pero piliin nito na sila ginambalan na hindi ubod sa ilang trabaho mo dala sa armas. Nakuha sa mga barangay tanod ang 6 ka shotgun, 3 ka .45 caliber pistol, 1 ka kutsilyo, 2 ka .38 revolver, kag 1 ka .22 caliber revolver. Suno sa chief tanod ang mga armas ang para sa personal nga proteksyon sa mga tanod kung sila ang magapauli bangod malayo ang ilang nga sityo. Tigagating paduro ang cancer, ang wanted, PE, yung mga kwanta ng mga trip na kwanta nanda nga ang buson ko na ang tanod. Kaya mura nga nauna parang matanda para magkapangapang matanda ka ng lawas. Ang mga nadakpan ang ginkilala nga sanday, Remigio Libuna, 49 anyos, Jose Lavente, 62 anyos, Robert Cabulico, 53 anyos, Johnny Libuna Jr., 34 anyos, Elmer Ligarde, 43 anyos, Bernabe La Rosa, 35 anyos, Sunny Boy Latosa, 49 anyos, Ernesto Ligarde, 56 anyos, Carlos Ismaya, 64 anyos, Ernesto Lastimoso, 58 anyos, Federico Complesa, 48 anyos, kag Johnny Libuna Sr., 57 anyos. Sila ang magapangatubang sang kaso nga illegal possession of firearms kag paglapas sang COMELEC gun ban. Ginhold man sang kapulisan ang nakapark nga salakyan ni punong barangay Melky Lira matapos ini nga makitaan sang malagba nga armas. Apang nagakinahanglan pa sang search warrant para ini ang mabuksan. Balita gikan sa Banwasang Lambunaw. Ako si Rojimar Sukal dito para sa RTV 1 Western Visayas Election 2019 Special Coverage.